Ginpatawag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Chinese Ambassador Jin Kuan sa Malacanang agud nga istoryahan ang nagluntad nga komprontasyon sa tunga sang China Coast Guard kag sa mga personnel sang Philippine Navy nga nakaestasyon sa Yungin Shoal nga sakop sang West Philippine Sea. Sino sa Chinese envoy nangin maposlano ng ilang nga pagkitanay kag nagtutok sa pagpangita sang solusyon sa baylo nga magbinasulay. Samtang suno sa mga sources sa palasyo, nagplano na nga daan o kun naplano na nga daan ang summit nga meeting. Antes pa man natabo ang insidente, matandaan nga sa nagligad abi nga semana nagpagawa ang state media sa China sang AI animated video nga ginkaakig sang Filipino officials bangod sa pagpatuhoy nila sa mga Pinoy bilang amo. Sa piyak nga bahin, ginpahayag naman sang Chinese Foreign Ministry nga ginpatawag man sini si Philippine Ambassador Jaime Flor Cruz sa Beijing. Agud nga istoryahan ang ila ginpahayag nga provocation and attack sang Pilipinas dito sa Ayungin. Sa bahin ni Presidential Communications Center Secretary Attorney Claire Castro, ginpahayag sini nga magapabilin ang bugos nga suporta ni President Marcos sa mga Pilipino nga soldado nga nagabantay sang katungdanan kag soberanya sang pungsod sa West Philippine Sea. Ginkondenarmahan sang presidente ang nagluntad nga insidente nga nagresulta sa pagkasamad sang ulo sang personnel sang Philippine Navy matapos ginhampak ini sang baton sa ulo. Nauna naman nga ginpatag sang Armed Forces of the Philippines, second AFP, nga ginhampak sang baton ang Pilipino nga personnel matapos nga nagpalapit ang sakayan sang Chinese Coast Guard nga may sakay nga 8 ka mga personnel samtang yara sila malapit sa BRP Sierra Madre. Ginkondenarman sang Estados Unidos sang Amerika kag sang Australia ang among aktwasyon sang China Coast Guard.